Sa number 4, ang pagbaligya sang 20 pesos nga kilo sang bugas sa Banwa sang Pulupandan ang napospone o kon napaisol sa Hunyo 24. Sa baylo nga sa weekend, suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ginpropose ang Pulupandan LGU nga i-reschedule ang pagbaligya sang taga 20 pesos nga kilo sang bugas sa Hunyo 24 para ini ang mahandaan. Paagi sa FICN BRIS o kon Federation of Irrigators Association of Central Negros Bago River Irrigation System ang pagbaligya sang barato nga bugas. Damlag pagin siling sang gobernador nga limitado sa 50 tanan kasako sang bugas nga mabaligya para sa bilog nga bulan. Ining kabayan sang participation sang probinsya sa ginalso nga barato nga bugas sang Marcos administration samtang padayon pa nga ginaplastar ang programa nga ginaduso kaupod ang Food Terminal Incorporated, National Food Authority kag LGU. Suno kay Lacson, sila nagahulat sa NFA bahin sa availability sang bugas. Gani una na anay nga magabaligya paagi sa FIACN BRIS ang Negros Occidental. Ang probinsya nagabulig sadto sa FIACN BRIS kangay sa kagastuhan sa labor rason nga tigayon ang grupo nga nakabaligya sang barato nga bugas. Baka pila na ka beses na sadto nga nagbaligya ang FIACN BRIS sang tig 25 pesos nga kada kilo sang bugas kag subong ilang agin papanaog pagid sa tig 20 pesos ang kilo.